Sa number 4, isa ka ido ang gin-Indian target sa Banwa sang Murcia. 45,000 pesos nga reward money ang ginatanyag sa makatudlo sa kung sino ang may kahimuan sa ido. Pasado las 10 na sang kagabi pero gin-rescue sa gihapon sang grupo nga Baka PH Project ang ido nga si TikTok sa Hacienda Puyas, Barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Gilayon nga gindala si TikTok sa veterinary clinic sa Bacolod para mabulong. Sunod sa grupo nga mga duha na kaadlaw nga ginagwanta ni TikTok nga yara lang natuslok sa iyang lawas ang lima tanan ka mga Indian target. Nagapanawagan sang buligang grupo sa publiko nga mabuligan sila pabulong kay TikTok kag mahimo lang makig-angot sa ilang nga Facebook page. May donor nga nagtanyag sang 45,000 pesos nga reward money sa makatudlo sa kung sino ang naghimo sini sa iya para matagaan man siya sang hustisya. Padayon sa karon ng pagbulong kay TikTok sa vet clinic. Nagakinahanglan pa siya sang blood donation. Sa idalom sang Animal Welfare Act of the Philippines kon RA 8485, illegal ang pag-torture kag pagmaltrato sa kasapatan. Ang mapamatud-an nga naghihimo sini ang sarang mapinahan sang 3 ka tuig nga pagkabilanggo kag sarang mamutahan sang 250,000 pesos.